FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umongusmixclub.listentomyradio.com. DJ Magic Man exclusive remix. Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Okay, alas 7:38 na sa gabi. Mayang gabi Banwa, mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Iloilo, mayang gabi Western Visayas. At siyempre, mayang gabi Bilog nga Kalibutan. Okay, kung ano mang ginahimo nyo sa buong gabi, nagpamusi-musi or Imusi-musi yung mga panyapon. So, hoping ito na nakakaon na, no? So, sa oras na ito sa bong, so, kalabanan nakatimo-timo na sa ilang mga panyapon. Pong iban siguro bago lang gid nakapuli. Medyo ang iban, no, na ako naman lingaw-lingaw naman kayo sa weekend, no? Okay, Sabado sa bong, siyempre, buwas still wala sa trabaho, sa family day, no? May mga kong kaisang malingaw-lingaw kung Sabado para maka-refresh man kita. Okay, labi na sa mga nag-obra-obra nga sa bilog nga simana nga pagkayod. May arak mo siyempre nga isa or duwa ka adlaw nga paglingaw-lingaw. Na para pagbalik nyo liwat sa obra, medyo okay ang inyong pamatyagan. Pero siyempre, halungan lang, kaglikawan lang mataman man. Labi na sa mga nag-inom, no?
nga hindi ka mo matamaan nga pagka-Lunes, mangin back to normal ang inyong trabaho, no? Kaya basi bala pagka-Lunes, bala nag-huyo-huyo ka imo, no? Okay, sa mga suki naton, sa bilog nga Iloilo, bilog nga Wisdom Visayas, kag siyempre bilog nga Dumangas sa mga 45 ka mga barangays. Okay, kag siyempre sa mga palipot nga mga banwa nga malabutan sa aton nga signal sa aton nga Facebook Live. Actually nga aton Facebook Live ya, bilog nga kalibutan, no? Kag siyempre even sa bulan, kag sa bituon. Labot kita, no? Sa mga sityo sa may Bakong, sa may sityo bulan, kag sityo sa bituon. Okay, arada siyempre si paring Noy Pilipiesta, wala na ako nakaparamdam sa akon, basi nang asawa na to. Okay, kag siyempre sa mga sa mga palipot nga banwa sa banwasang Barutak nga Nuevo Iloilo. Okay, of course sa Barutak sa may banwasang Pututan, banwasang Zaraga sa Liganes. Okay, sa nila mga malapit na nga mga banwa sa aton, no? Okay, kung na naman ginabuhat niya sa mga gabi, so nagapamusi-musi ka mo da, nagay-musi-musi yung mga panimalay, nagabasa-basa, nagapungko-pungko, nagayat-uyat sa mga cellphone. Okay, so akong bahala mag-provide sa mga music na pwede siyempre makapakiay-kiay sa inyo na. Okay, once again, masukin natin sa bilog nga Dumangas sa mga palipot natin sa mga housing naton. Sa may Bakay Housing, of course, ara si Black 21 or si Katupang John or si Migo John. Okay, araman dra siyempre si DJ Mama Doms, ang sikat mga DJ sang Short FM 101.5. Kag si si Franklin Jojo Sembilia Jr. nga all support man sa aton yung mga live, no? Okay, araman of course mga suki man nato sa may PD Montfort Housing. Okay, kag of course sa may sa may Bulilaw. Sa may Bulilaw. Okay, kag sa housing man nato sa may Kapalis, ano lipat yun sa mga housing naton man. Okay, may alam kita housing sa may sa may Balabag, kag sa Bulod, Pulao, Dumangas. Okay, so mo na aton nga mga housing may mga suki kita, no? Kag siyempre ang isa man naton kadamo gid nga suki. Siyempre sa barangay Managit Dumangas, kag full support man siyempre aton ang mga kagrupo, no? Ilabi na gidang gwapo da kag mapisan nga barangay Kagawad sang barangay Managit Dumangas nga si Kagawad RC Rolling Lasa. Okay? Okay, sa mga nagtamo sa ating Facebook Live, salamat Kagawad, no? Wala kita kayo na nakakita-kita sa high school, no? Kay actually nakaplano na ko tanay mapa-high school pero nag-change ang akon nga schedule. Akon nga mga activities, no? That's why nga wala na ko to kayo nakalabot. Kasi kailangan importante nga pamakita Japon na mag-kontakanay sa mga grupo natin dra si Sir Tope nga nag-prepare sang isa ka sako nga kape. Nagkapalibog siya ngon paano ko nung maubos ang kape nga prepare ya kahit wala kami to nakakadto. Hamba ko sa iya, pa-meeting wala ka mo kada semana para nga maubos yung mga kape, no? Okay, sa gusto mag-join sa ating program sa mga gabi, so pwede ka mo siyempre maka-participate sa akon nga Facebook Live. Just drop lang a comment sa aton nga comment section para nga mabasa nato anytime, no? Okay, kag kung nag-participate ka mo sa amon nga Facebook Live sa DMC Net Radio FM, siyempre mag-impart ka mo sa recorded video, kag gina-upload ko ang akon nga video sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So meaning kung mabasa ka mo dito sa akon nga, umalawagan ka mo sa akon nga Facebook Live, malawagan makamo sa YouTube. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kagabi yung tagata mo sang tips, no? Paano nga mga maintain ang grades ng mga estudyante or kung ikaw isa ka estudyante, paano mo ma-maintain ang imong grades, no? Tagaan ka mo sang 15 ka tips kagabi. Okay, sabang naman, tagaan ka mo sang 15 ka tips kuno para mangin mapuslanon kag mangin meaningful ang inyong weekend break, no? So, I know nga ato na sabang nga mga nag-obra sa gobyerno, even pa sa private or sa public, meron silang weekend break, no, for 2 days, no, sa Subong kag sa Buwas. So, tudloan ta kamo sang or tagaan ta kamo sang 15 ka tips paano mangin meaningful kag mangin productive ang inyong weekend sabang okay, sabang okay, January 31, 2026. Kag boss gali, ma-welcome na kita sang February, no? Ang bulan sang paghigugma. Sa mga wala pa dala nakakita sa ilang mga ano pa daw sila? Mga
Forever. Forever. So kinala makita na nga mo kay subong dasan nga boss gali bulan na sa pagigugma. Ay, by the way, ako gali subong nang ginasuksok na iyan isang obra. Amo ni siyang product sang antique. Antique ni magbasa, hindi antique eh. Okay, amo siyang product sang antique printing shop dahil sa may lawan antique. Okay, ang full sublimation. Okay, amo ni siyang uniform naman sa Harana Live. Kag boss makita nyo ato mga haranista, amo ning ila boss nga bayo ano, ang ginasuksok ko subong. Okay, of course, so mga kuan siya, mga concept ni Dr. V. Okay, of course, ang antique full sublimation ang nagimo no. So diri may logo sang DMC ni 3G FM, diri man ang logo sang Short FM 101.5 no. So uniform sang Harana Live. So nag-aambal siya ko nang basi mang hatag siya sang giveaway nga. Okay, t-shirts sang antique printing shop so sa mga dasan nato mga program. So tabayanan. Basta may mga trivia akong iatag sa inyo kung gusto ko na mapaktan yung trivia. May ara ka mo siyempre nga libreng t-shirt from Antique Full Sublimation. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, sa gusto naman pa shoutout, just drop lang sa atong comment section. Kaya atong shoutout, wala siyempre sang bayad. Wala sang bayad nga Gcash. No, ang inyo lang, sulong nga bayad nyo ngayon mo o nga iatag sa akon or sa amon sa DMC Net Radio FM. Pakishare lang sa akon nga Facebook Live para medyo damo man makita, no? Okay, wala sang bayad nga kwarta. Just share my Facebook Live. Kaya mag-share sang Facebook Live. Wala man na sang bayad, no? Wala man nagambal si Mark Zuckerberg, ang creator sang Facebook nga kada share mo may bayad, no? So pag-check lang sa mga button sa inyong Facebook kung naga-function pa. Okay, so ang nalis nato, nakatutok sa ato, nag-share sa ilang mga reactions like heart and care and like and even they don't care. Okay, siyempre yung nag-share sa reaction si Kagawad RC Rolinding Lasa all the way from Barangay Manakit Dumangas. Of course, araman si Ma'am Buet Bayuna Arroyo Dumayas dala sa may Barangay Tambuylan Dumangas. Salamat kayo sa pag-support sa akong Facebook Live. Araman siyempre si Mamita Bailon sa may, I think sa may Metro Manila. Salamat kayo Ma'am Mamita. Araman siyempre si Jonathan Ditablan all the way from Barangay Talusan Dumangas na nag-support man sa atong mga Facebook Live. Okay, ako nga cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School nga si R.R. Rodriguez is also watching our Facebook Live. Salamat sa pag-click sang like. Of course, si Rilan J. Donasco, nga naman sa ato na. Salamat mo sa pag-click sang heart. Of course, si Albert Nongines, ang ako nga classmate nga ara na sa mga sa Cagayan de Oro. Okay, salamat kayo sa pag-support sa akon nga Facebook Live sa DMC Network FM. Okay, sa mga nag-share na, una nga nag-share, of course, si Kagawad RC Rolinding Lasa. Salamat, kid. Okay, sa pag-support sa akon yung Facebook Live. Okay, once again, today is January 31. Okay, 31, 2026. Kag siyempre katapusan ng adlaw sa bulan sang January. Okay, atong nga hibaloon ang mga meaningful, memorable nga natabo sa bilog nga January 2026. Tagaan mo sang trivia kung ano ang natabo sa 2026 nga January. Okay, sa mga madumduman nga itabo or mga memorable nga happening sa Pilipinas sa Enero 2026. Of course, ang number one, okay, pag taas ang alert level sang Mayon Volcano. Okay, sang Enero 6 to 20, 2026, so ang PBOX nagtaas ang alert level 3 matapos ang magnetic eruption sa Mayon sa Albay sang Enero 6 hasta sang Enero 20. So ginpahayag nga ang state of calamity sa Tobico City bangod sa padayon nga peligro. Okay, nitabo sang Enero 6 to 20, 2026. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, saman kami muna po ng tabo sa bulan sang January sa 2026 ang pagguho sang Binaleo landfill sa Cebu City. Okay, sang Enero 8, 2026 nag-collapse ang landfill sa Binaleo, Cebu City kag nagtugas ang kamatayon sang 36 ka mga persona. Ginpahayag man ang state of calamity sa siyudad sang Enero 13. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang ikatatlo nga memorable happening sa bulan sang Enero 2026 ang Pilipinas kag ang UAE
nagpirma sang unang free trade agreement sang Enero 13, 2026. Okay, nangin makasaysayan ang perman sang Comprehensive Economic Partnership Agreement, ang unang FTA sang Pilipinas sa tunga sang Eastern country. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 4 nga memorable happening or natabo sa bulan sang Enero 2026 ang pagdakop sang 21 ka mga persona sa kaso ni Atong Ang, Enero 14 to 16, 2026. Nadakpan ang 21 ka individual, lakip ang 14 ka mga pulis nga may kilabtanan sa pagkawala sang sabongeros. Si Atong Ang ang padayon ginapangita. Okay, ang number 5 nga memorable happening sa bulan sang Enero 2026 ang Pilipinas kag Japan nagpirma sang 3 ka bilateral agreements sang Enero 15, 2026. Okay, lakip diri ang logistics support exchange para sa depensa kag pundo para sa Philippine Navy facilities kag broadband connectivity sa Sulu Archipelago. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang number 8 nga memorable happening sa bulan sang Enero 2026 sa ang pagsugod sa Pilipinas bilang ASEAN chairship kag pag-host ang ASEAN Tourism Forum sa Cebu sang Enero 26 to 30, 2026 so gindayaw ang Cebu sa hosting sang ATF 2026 lakip ang high level meetings kag pag-abri sang Travix 2026 nga nagtililipon sang buyers kag exhibitors halin sa 50 ka mga pungsod. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 9 nga memorable happening sa Pilipinas ang 2026 January 2026 ang Pilipinas ug China nagapadayon sang diplomatic talks para ibanan ang tensyon sa West Philippine Sea sang Enero 31 subong adlaw 2026 na nagresume ang duha ka pungsod sang ila candid discussion sa tunga sa pagpadayon nga issue sa maritime incidents. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mo yun ang natabo or mga memorable happenings sa January 2026 since seems nga maend na subong ang bulan sang January kag boss mag-welcome kita sa bulan sang pagigugma. Okay, sana all may pagigugma no. Okay, sa mga wala pa sa mga long time partner, pwede ka siyempre maka-amat-amat na parang may i-date ka mo sa Valentine. Okay, guys, ito nakatutok once again na unagit nga nag-send sa ilang greetings. Of course, si Rose Barcel o si Inday Rosalinda Dibel, ang isa sa namon karanista. Okay, good evening, sir. Okay, mga gabi mo sa imo all the way from Bano sa Dumangas Town proper. Daw ara sa may Burgos nagapuli sa muna. Okay, ano si Ma'am Brit Bayuna Arroyo Demayos na hello, sir. Good evening. Okay, mga gabi mo sa imo. Happy weekend sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, si Eileen Nalieka, the stories watching our Facebook Live. Mambal ni Kagawad RC Rolling ng Lasa. Good PM, sir. Okay, mga gabi mo sa imo. Kamusta nato na tikwi-tikwi? Okay, nag 1 week na galing tikwi-tikwi ito sa Managit upod ang mga members ng Managit Mini Sound Association. Okay. Oh, by the way, so antabayan sa March 6, no? May arang linagabong sa Managit, no? Third linagabong sa Managit. Okay, so batayan ang pag-showdown naman showcase sa mga mini sound rin sa Dumangas. May araman siyempre ng mga pangayaw or mga tagaiban nga banwa, no? So makita naman ang mga performances sa mga mini sound, no? Okay, ang official nga poster, i-post ko lang anytime, no? Kaya ginaobra ko pa. Okay, si Arthur Dolos is also watching our Facebook Live. Si Tope Derotas, dahil sa may Barangay Lakturan, Dumangas. Salamat mo sa pag-support. Good evening, sir. Mga gabi mo sa imo. Kag sa imo nga family circle. Araman siyempre ako nga cousin, all the way from Metro Manila sa may balik-balik, no? Si Rapi Donoso o si Rap Donoso. Good evening, cousin. Mga gabi mo sa imo kag regards sa ato ng mga paryente. Si cousin Juicy. Okay, kag si cousin Marilyn. Okay, kumusta na ang buhay-buhay natin? Ayos ba tayo dyan? Hoping okay na okay pa. Okay, so from Tomas Delicana, so good evening to all listening, especially to you, Sir Vic. Thanks, Gid, okay?
So, may gabi ko na sa tanan from Tomas Delicana. Okay, salamat gid paring Tomas Delicana. Ano duty mo sa may Port of Dumangas or day off mo, pre? Okay, so muna. So, then, of course, si Joy Robostro. Okay, from Kabilawan, Zone 2, Barotac Nuevo, Iloilo is watching our Facebook Live. Good evening, sir. Watching from Kabilawan, Zone 2, Barotac Nuevo, Iloilo. Salamat din sa pag-support. Okay, this time, tagata mo sa aton nga weather update sa buong gabi. No? So, medyo maulanon sa buong aton nga panahon. Sa buong January 31, 2026. Okay, sa karon nag-experience siya sa mahina tubtub kasarangan nga pag-ulan ang Iloilo nga may temperatura palibot palibot kag mataas nga humidity nga nakalabuot sa 95%. So ang hangin nagahuyo palin sa sidlangan sa kadasigon nga 8 miles per hour kag visibility nga 9 to 10 miles agag maayuman ang kalidad sang hangin sa subong. Okay, ginalauman nga ini mga padayon ng ulan sa bugos nga gabi nga mataas ang 96% nga tsansa sa pag-ulan. So 96% nga pag-ulan sa mga gabi. So ang temperatura nga nadubo sa Singjutay sa 75 to 76 degrees Fahrenheit kag ang hangin nagahinay sang Jutay samtang nagapadayon ang kagab-ihon. Okay, mangimatinaw ang panahon buwas nga adlaw kag lauman ang partly sunny nga kondisyon. May 34% nga tsansa nga mag-ulan apang mangin mas mainit kag mas humid was nga adlaw. Ang mataas nga temperatura magalabot sa 85 degrees Fahrenheit. Mataas man ang UV index 9 or 9. We're in very high gani maghalong kon magwa sa adlaw. Okay, sa Lunes sa Pebrero 2 ginalauman ang pag-ulan nga may 51% ang tsansa sang ulan. Kag temperatura tubtob sa 82% degrees Fahrenheit. Okay, sa Martes naman, mag-umon, mas manubo ang tsansa sa pag-ulan pero may ara nga 21% apang mainit gihapon ang panahon. Okay, para sa mga panugyan, maghalong kon magmaniyok kay may himo nga madanlog ang mga dalan bangod sa padayon nga pag-ulan. Kag maghinay ang imo mag-adjust or maghinay ang imo kadasigon. Kag siyempre siguraduhon nga inyong mga suga nagasiga sa maayo ilabi na gid sa gabi. Kaya may sinato nga weather forecast sa buong gabi. Ang weather update rin sa Iloilo sa mga pabilin nga alerto sa mangin luwas kag magbantay para sa masunod nga report sang panahon. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, di subong ni paring Tomas Delicana. Okay, so enjoy lang sa pagpulo pamati. Sa pamati ka, pwede ka na makauyat-uyat sang mabugnaw nga tikwi. Okay, wala kita pa rin naka-upod-upod mga tikwi-tikwi, no? Sige, basta may chimpo anytime. Okay, from Silva Philips Low, good evening, sir. Pa-shout out naman, sir, sa Jaja Talabahan. Kag inasalan sa Buena Vista Esplanades. Okay, once again, shout out ng Bunga Bonga sa tanang mga nagapamahaw, nagalagaw-lagaw da sa Jaja Talabahan. Kag inasalan sa may Buena Vista Esplanades from Silva Philips Low. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, for the meantime, sumataw-hataw kita na yung mag-kiay. Oras sa alas City, simitayo yung na sa gabi. Okay, pagbalik ko karon tagata mo sang 15 ka tips kung paano. Okay, paano naton nga mangin productive kag memorable aton nga weekend sa mga adlaw hasta buwas, no? Talaga anta mo sang 15 ka tips. Pagbalik naton nakon after sa isa ka music na para maka-kiay-kiay makamudanay. Kag siyempre kamo nagataw-hataw kag nagkiay-kiay sa the one and only Dance Mix Channel sa Dumangas. Ini ang DMC Neto GFM. Kag siyempre kapo niyo si DJ Vic, the last return. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice.
Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public May Dance. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sundan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle niya ang patungkuan sa gwa ay ang kamudahan kay daya kay si DJ Donoso the Third, ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang ulan gamo. the Public May Dance. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ako nga gwapo nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School is also watching our Facebook Live. Si Mac James Michael Drilon, hambalya shoutout dira sa Dunisa Compound, sir. Okay, salamat kid Mac James, no? Sa pag-support sa ako nga Facebook Live. Hindi ka sabong Mac James, man, paki-comment be. Kung di kang part sa Pilipinas, ara ka sa abroad or sa iba na nga lugar sa Pilipinas. Okay, from Silva Phillips Low, thanks good sir, panyapunta. Pa-shout out gali si Mama Daping. Okay, shout out ng bunga-bunga to Mama Daping. Dira sa may Buena Vista, Guimaras. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sang sound system. Okay, salamat kid Wala Mac James, no? Hala dira. Was-was. Bomba. Birana. Support. DJ Magic Man, Cha-Cha Remix. Okay, si Mac James sa Michael Drilon sa may Ruas. Okay, Palawan? Okay, sa Ruas, Palawan. Balabot ka na daig mo sa Ruas, Palawan. Saan na all? Sana all. Ako stop lang ya sa Port of Dumangas. Port of the Iloilo, I mean, pusig lang ate na may kanya-kanya tanga swerte. Okay, mo ginang kabuhi na naton na. Kinala pangitaon naton nga swerte na. Kung wala swerte dito sa Dumangas, sa base sa ibang nga lugar, ato dito ang imong nga swerte, tagang imong nga forever. Okay, mga gabi sa kay SB member Francis Kiko Tamisen sa dra sa Bano sa Dumangas. Okay, salamat kid SB sa pag-support. Salamat sa pag-click sang like. Dra sa may barangay Hardin Dumangas. Regards sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, once again, salamat kay SB member Francis Kiko Tamisen dra sa Bano sa Dumangas. Okay, Johnny D. Sazimpas is also watching our Facebook Live. Salamat kid. Also si Cousin Juicy Gasita. Okay, si Mama ni Mac James gali ato sa may taga Palawan, no. Okay, sang una do nabantugan ang Palawan nga damo sang buaya. Damo pagin man sa buong Mac James buaya na sa may Palawan. Daw man na sang unang signature sang Palawan nga damo buaya. Nila ko sure kung anong buaya ginamin nila. Buaya gadya kun. O kung buaya nga lain namin nila. Basta mo na basta sa kuan ko no sa may Palawan damo sang buaya. So basta subong may ara pagin man, no. Okay, sa mga wala pa nakashare sa akin ng Facebook Live, pwede siyempre makashare na. Salamat kay Mac James Michael Drilon sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Okay, lingaw-lingaw ito sa mga gabi, samtang mabulubog now. Okay, namin sa time sa aton sa mga chimpo. Hindi ito na kinanglan magpa-andar sa aton mga aircon, no? Ato electric fan, i-off na kay matugna-tugna sa mga na. Ang isa pa kadako nga problema nato sa Iloilo, hindi mga flood control, kundi nga problema naton kun aga,
11 na kita mga nag-eskwela nga do kabudlay maligo. Kaya sa pwede nga katugnaw sa unaga, daw ginapilit lang ito mga kaugalingon nga maligo, no? Pero hindi magkabalaka kay malapit na ang tig-ilinit sa middle of February. Okay, mag-augta sa mga sang 40 sa kainit. Okay, from Silva Philips Low, salamat gid ko no, sir. Samtang gapang hugas pinggan, si Mama Daping gapamatigid simo kag nagalantaw. Uy, salamat gid kay Mama Daping. Nga nagdaping ang ngalan niya. Kasi ang ngalan niya si probably Hayo lang, no? Kasi ang ngalan niya plus si Kwan si Lisa Remix. okay doon, hindi ko mapaktan kung ano nga ngalan nga pwede maghayo si Daping. Kung ang ngalan niya si Catherine, siyempre nga hayo si Cathy. Di kaya nga hayo si Daping. Ano ba yung ngalan nga ang hayo si Daping man? Okay, hindi na pagpaligban Basta, maayong gabi na sa imo, Mama Daping. From Silva Philips Low, nga taga tumandok man sang barangay Sapaw, nga araman da sa buong ang swerte sa Binavista. Ang imong asawa mo taga dira, no? Okay, ambal ni Silva Philips Low, ang iban sir nga buhaya ara sa gobyerno. Uy! Pero actually, sa totoo lang, nabatugan sa una ang Palawan. I think asal pasubong, nga damo sa buhaya. Buhaya, gadya ba lang krokodil, gadya nga live, gadya, no? Pero galing sa mga panahon ang nag-uso na nga buhaya, may mga anomalya, no? Tigaling ti ilaman na iya. Okay, tanan natin sa atong mga buhay lang ito sa inchakto. Hindi lang kita makahalit sa iban, no? Hindi kita mangin ambisyoso ba lang damo untang kwarta naton tapos hindi man insakto galing hinahimo naton. Then later on, pag abot sang pagukom, ato kayo mo nagalupad-lupad sa impyerno. Okay, so mangin be contented lang sa aton nga kung ano lang da ang ara sa aton, no? Maningwa lang kita nga ma-level up ang life naton, pero hindi lang magtama ka ambisyoso nga halos tanan labuton naton, no? Ang importante lang gid nga wala kita ginagutom, no? Kaya kaon kita 3 ka bises. Kag nakakaon masang batchoy ng ano pa mga sudan. Mula na kag mapaeskwela nga tuwang kabataan kag makatapos. Pero ang paghandom sang grabe nga manggad. So, depende sa tao, pero I think hindi na siya totally makapa-enjoy sa aton. Okay, from Mac James Michael Dulon, damo na sir sa Sortampe, especially sa Balapak, diri sa amon sa norte may araman, pero madalang sir, magyan kami sir pakadto sa El Nido. Kaya mo na siya kay bala mo sa Palawan, so nabantugan sa una damo sang buhaya, no? So buhaya gid yang sapat ay niya buhaya yang mga magician, no? Lain man na yang buhaya yang magician. Okay, ito sa talas 8 na. Okay, this time check is brought to you by Antique Full Sublimation. Okay, basi gusto niyo magpahimo sang dry fit bilang abayo na mo nang ginasok-sok sa bong, no? So mag-try lang sa Antique printing shop dahil sa may Lawan Antique. Of course, kinamani sa akon nga bro nga si Bicoy Donoso. Nawala ko na problema kay pwede ko na makadeliver. Bisan na kita sa Dumangas, no? Ang ginasok-sok ni Subong bayo. Okay, product ni sang Antique printing shop, no? Da sa may Lawan Antique. Okay, amon siya amon nga official nga uniform sang amon nga Harana Live. Kag makita naton buwas amon yung bayo sa ato Haranista, no? Okay, so brand new kag mainit-init pa. Okay, product sang Antique printing shop. So sa gusto mag-try sa ilang product, no, sa ilang mga gina-offer, just contact lang sa 0919-5390-600 or 0919-5390-600. Of course, mayroon sila nga full sublimation sa mga t-shirt. Okay, mayroon mga tarpaulin, Rust ID, Xerox copy, lamination, stickers, decals, and school supplies. Okay, ano siya ang Antique printing shop. Okay, pamatiyan natin ba ang iyang jingle na may jingle dito sa akon. Ang Antique printing shop.
Okay, tayo na to play para nga makuan man mag-enjoy man ang si bro ko sang okay sa mga product, no. So ari ang jingle sang Antique Printing Shop. Sa poblasyon sang Lawaan, may shop nga masaligan. Kung gusto mo nami nga printing, Antique Printing Shop ang imo kadtuan. T-shirt nga full sublimation, klaro colorful, wala palpak nga creation. Para sa barkada, eskwelahan kag mga okasyon, Antique Printing Shop ang solusyon. Antique Printing Shop, Antique Printing Shop. Sa quality kami may ipabugal. Tarpaulin, ID, kag stickers pa. Sa tanan nga print kami ang number one. Yeah, baby! Printing Shop, Antique Printing Shop. Dasig, barato kag pulido, gid sa Lawaan, antique nga lugar. Antique Printing Shop lang, kag wala na sang iba. Rush ID wala problema. Xerox kag lamination kompleto gid sila. Decals kag stickers nga mga manami. Para sa mga motor nyo, dugang pagwapo. May school supplies pa nga, tama ka barato. Isa ka shop, kompleto tanan makita mo. Bisan gamay lang o madamo, Antique Printing Shop, gidya ang masaligan. Antique Kampiyon ba? Printing Shop, Antique Printing Shop. Sa kalidad sila pinasaligan. T-shirt, tarpaulin, ID, kag Xerox pa. Antique Printing Shop, ari lang sa poblasyon. Lawaan, Antique! Antique Printing Shop. Masaligan, dasig kag pulido din. Antique Printing Shop. Antique Printing Shop. Antique Printing. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, man ang jingle sang Antique Printing Shop, no, sa may Lawaan Antique. Of course, this is DJ Vic Donoso Retired Music Production. Poblasyon sang Lawaan, Okay, sa gusto mag-avail sa ilang mga services, no, mayroon silang full sublimation, masaligan. mayroon mga tarpaulin, Rust ID, also Xerox copy lamination, Antique Printing stickers sa inyong mga motor and decals, also school supplies. T-shirt, Okay, makita sa poblasyon, Lawaan Antique. Of course, just contact lang sila number 0919 5390600 na. So, kag of course, sa ating bayo, ang inasok sa subong is the product of Antique Printing Shop. shop ang solusyon. Okay, pwede man-deliver within Iloilo. Kaya may GT Antique na sa ilan na. So, barato, kag very good quality, very affordable. ID, kag sticker. Okay, from Philip Silvas Loser, taga Dre sa Binabista ako nasawa. Shout out man sa iya sir, si Leslie Galfo. Yan name. Dasig, Okay, shout out ng bongga-bongga sa pinakagwapa dira sa may Binabista Gimaras nga nakabihag sang gwapo nga taga sa Paudumangas nga si Leslie Galfo. Okay? Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, naman siyempre ako nga estudyante before sa may Sapaw, no? So, subong mga ako mga estudyante, mga artista na. stickers nga mga Mga artista na ako mga estudyante na. So, salamat kay Jurim Amihan. Nga singer man siya. Nagkakulukanta man siya, no? Kita ko man yung mga vlog-vlog niya. Mga abilidadan. Sana all mga famous. Tanan makita mo. Okay, Sir Vic, mayang gabi. Shout out from Manila po. Okay, so shout out ng bunga-bunga to Jurim Amihan saligan. sa Metro Manila. Printing Shop, Antique Printing Shop. Sa kalidad sila. Okay, so Susan Patpat. Good evening, Sir Vic, pa-shout out. Okay, shout out ng bunga-bunga to Susan Patpat. Ari lang Okay, salamat sa pag-support. Mga gabi sa imo kag sa imo nga family circle. Antique. Antique Printing Shop. Masaligan, dasig kag pulido din. Antique Printing Shop.
Okay, salamat kay Jury Mamihan sa pag-click sang heart sa imo reaction. Also si Juicy Gasita ako niya cousin. Of course si Ma'am Reggie Lames ang gwapang key teacher sang Bantod Managit Elementary School. Salamat gid ma'am sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Once again si Ma'am Reggie Lames, ako niya ihada sa kasal. Salamat din sa pag-support. T-shirt nga full sublimation, klaro colorful, wala pal. Okay, shout out ko na sa mga taga-Sapaw from Jurin Amihan. Sino mga kapamali mga barkada mo, Jurin? Pambutang ay pambasahon naton. Okasyon, anti-printing Nakipangbuta mga class mo bala sang una sang elementary. Kag sa high school, pangbuta sa dalong para mapanglawag naton ah. Printing shop, anti-printing shop. Sa quality kami din may ipabugal. Tarpaulin, ID, kag stickers pa. Sa tanan nga print kami ang number one. Antique printing shop, anti-printing shop. Dasig, barato kag pulido gid. Sa lawaan, antiki nga lugar. Antique printing shop lang, kag wala na sang iban. Rush ID wala problema. Xerox kag lamination kompleto gid sila. Decals kag stickers nga mga manami. Para sa mga motor nyo, dugang pagwapo. May school supplies pa nga. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kompleto tanan makita mo. Bisan gamay lang o madamo. Antique printing shop, gidya ang masaligan. Antique printing shop, antique printing shop. Sa kalidad sila pinasaligan. T-shirt, tarpaulin, ID, kag Xerox pa. Antique printing shop, ari lang sa poblasyon. Lawaan, antiki. Antique printing shop. Masaligan, dasig kag pulido gid. Antique printing shop. Antique printing shop. Antique printing shop. Okay, salamat once again kay Jury Mamihan, kag Mac James Michael Dulon. Ako ang mga gwapong masidyante before sa may Sapaw, no? Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, ito sa talas 8, di city na sa gabi. Okay, kumusta na ito ng buhay-buhay, no? Sa mga naga-tagay-tagay dirati, may unod pang baso. T-shirt nga full sublimation. Kasi bala, puro lang istorya. Bala, wala nagalibot ang baso. Oy, panilagi ang nagapalibot. Way nagakahubog, way nagainom. Eskwelahan kag Okay, sa mga ilimnan nga nagalibot ang baso, ang wala gakahubog, amo na siya ang tanggiro. Ginalingaw yun ang mga pod niya nga para nga hindi siya magkuhan, mahubog, no? Okay, basta gani ikaw ang tanggiro sa baso kung sa ilimnan, hindi kasi na mahubog kay nga ikaw nagakontrol sa inom kag ang imo mga upod hindi na makabalo nga way kay imo nakainom. Hindi bala Sir Alan Nobleza Guinness? antique printing Okay, basta gani ikaw ang tanggiro, hindi ka na mahubog, no? Barato kag pulido gid. Sa lawaan, Okay, basta nga itong mabatian ni background music is the theme song of Antique Printing Shop. na sang iban. Rush ID wala problema. Xerox kag lamination kompleto gid. Okay, salamat sa pag-support kag pagtamwa si Sir Alan Nobleza Guinness. Nyo, dugang pagwa. Okay, dala sa may Concepcion Iloilo sa Concepcion Central Elementary School. Isa man ka talented kag artist, no? Tanan makita mo. Okay, salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Basta may pa-shoutout ka da mig or sir nga mga friends. Punta sa dalong may panglawagon ta. Printing shop, antique printing shop. Sa kalidad sila pinasaligan. T-shirt, tarpaulin, ID, kag Xerox pa. Antique printing shop, ari lang sa poblasyon. Yeah, baby! Lawaan, antiki. Antique printing shop. Masaligan, dasig kag pulido gid. Antique printing shop. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. What's up,
This is Avril Lavigne. Yo, this Ja Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this is B2K. Hey, this is Ashanti. What up, this is Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. The Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Neto FM, alas 8:20 na sa gabi. Welcome back sa atong second hour sa atong DMC Neto FM Dance Party Mixes. At siyempre kung nag-hataw-hataw ka nakakiay sa mga exclusive ng mga dance mixes. At siyempre ka po nyo nag-isang mix master din sa Dumaga, si DJ Vic Donoso III. Okay, from Jurim Amihan, shoutout ko na kay Kayla, si Mikey, si Wilin, si Nico Glyn, si Ray Marie, at si Ma'am Sharon Dinglasa. Uy, kamugali mga kadungan, no? Okay, once again, si Mikey. Okay, si Wilin, si Nico Glyn, si Ray Marie. Okay, mga kabatsmate, kay mga BFF ni Jurim Amihan. Okay, ambal ni Sir Alan Noblisa Guinness, astig ka bro. Mas astig kaya. Or siya nagli si Superman, no? Nalipat ko sang imo galing nga call sign or imong hayo. Si Superman dra sa may sa may Concepcion Iloilo. Okay, talented din siya, no? So, artist yang maayo madrawing nga. Artista man ko kay isa kay tikabala man mag-arte. Kabala man mag-arte kag siyempre. I don't know kung chick boy man siya. Basta sa pagkabalok ko mabuot ni si Sir Alan Noblisa Guinness. No, gaupod kami dati sa mga seminar kag siyempre sa amon nga art group sa Bilog nga Division of Iloilo. Kag siyempre during sa seminar sa Concepcion Iloilo nga wherein isa mako speaker before. Nalipat ako kung ano itong year, 2016 or 15 or 17. So nakita kami sa ilang district. Okay, salamat kayo sa pag-entertainment sa amon ni Sir Juan Hipoliano. Ari sabang sir sa gig naka-break lang si karon masaka ulit sa stage. Kakanta po Apo-oy. So muna ba ko bla ang ako may estudyante before mga artista na no. Ako lang niyang medyo wala nag-improve. Okay, so importante level up na ako mga estudyante, okay? Okay, good luck sa imo na mga gigs sa Jurim Amihan. Pati may pamilya ka na, may or nobya pa lang. Okay, abi paki-share sa imo nga love life kung ano nang imo subong nalabutan sa imo love. Okay, for sure, damo imo mga tagahanga nga mga chicks kay siyempre singer, no? Ano bala singer? Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, acknowledge nato nagtutok kag nag-share sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Once again, si Sir Alan Noblisa Guinness dito sa may Concepcion Iloilo. Of course, si mga nagdugang, no, si Jurim Amihan. Okay, so para man na nagdugang, no, si Rilan J. Donasco sa may Barangay Managit, Tumangas. Okay, kag of course, mga nag-share sa akong ng Facebook Live. Salamat, gid. Okay, salamat kay Jurim Amihan sa pag-share sa akong ng Facebook Live. At least, makita mo sa mga fans mo, no, ito siyempre ato nga live na. All the way sa may Metro Manila, ka nagagig subong. Okay, sa mga singer. Okay, so for the meantime, so acknowledge nato kag siyempre tamiyaon na aton mga municipal officials sa Banos sa Dumangas. Okay, hidit sa aton nga pinalanggang mayor nga si Mayor BG Biron, si Mayor Bradin Jan Biron sa Banos sa Dumangas, of course si Vice Mayor Ronaldo Onal Goles, kag siyempre sa aton nga mga mabuot nga mga mapisan, kag mga maalwan nga mga SB member sa Banos sa Dumangas, si SB member Dr. Carlo Jasnes.
Of course, si SB member Hasmin Golis Ocampo. Okay, of course, si SB member Randy Bolsos Peñe. SB member Dr. Jewel Jasnes. SB member Almar Cato Marfito. SB member Wilhelm Jing Di Binagracia. Okay, si SB member Saki Bubot Dirikito. Kag si SB member Francis Kiko Tamisen. Okay, kag natupurgit man ato pinalanggang congressman. Si Congressman First Veron. Kag of course nga board member nga taga Dumangas nga si board member Distora. Rolando Distora. Dumangas Mixed Net Radio FM. Your number one choice. Okay, this is moment. Oras ato na alas 8:25 ko na sa gabi. Maghahatag na kita sang 15 ka tips. Agod nga... Okay, agod mga mangin meaningful kag mangin memorable ang imong weekend sa mga semana, no? So mangin mapuslanon kag meaningful ang imong weekend break, no? Kaya mga nagaobra sa gobyerno, so may aras lang 2 days nga weekend break, Saturday and Sunday. So ano bala ang inyong himuon para mangin mapuslanon kag meaningful? Okay, pamati sa mga nagaobra sa gobyerno kag sa mga private or even sa mga wala sang obra. So kinahanglan gid nga ang atong mga weekend mangin mapuslanon kag mangin meaningful. Nga mapuslanon kay tikalabanan sa mga nag-obra ako na weekdays. So ang Saturday kag Sunday amo siyang ilang mga adlaw nga dapat sila magpahuway, no? Okay, so para nga mangin mapuslanon kag mangin meaningful ang inyong weekend, amo ini siya ang inyong himuon. Okay, number 1, magplano sang imo weekend kag okay, magplano sa imo weekend. Kung may plano ka nga daan hindi ka mabulayan, magdesisyon kung ano ang obrahon, hindi man maglabay ang adlaw nga wala ka sang direksyon. Okay, but singon sabtang Friday pa lang gakatulog ka sa gabi or naghahana ka matulog, ipanglista or panumduman mo na daan kung ano himuon mo sa Saturday kag Sunday, or pwede man nga ilista mo siya kag i-follow ang imong mga listing, no? Kay kung wala ka sang lista, pwede gid siyempre nga malipatan kag base bala sa paburaw-buraw or sa paburoy-buroy or sa palanday-landay termila nga mapungkulan na ma-relax-relax, naglipas ang duwa ka adlaw wala ka sang may nahimo, no? So mo siya number 1, magplano sang imong weekend. Number 2, magpahuway sang insakto. Okay, ang weekend hindi lang para sa mga buluhaton. Importante nga makapahuway ka para ma-recharge ang imo lawas kag paminsaron. Okay, meaning nga sa weekend kinahanglan kung kulang ka sa tulog, amoy siyang adlaw nga dapat pwede ka makapaburaw-buraw para nga makapahuway ka sang maayo. Okay, number 3 nga himuon para mangin mapuslanon kag meaningful ang imo nga weekend break, mag-exercise bisan 20 to 30 minutes, no? Ang gamay nga pag-exercise makahatag sang energy, makapakuha sang stress kag makapaayos sang mood. Okay, so mas manami nga medyo mabalas ka. Bisan 20 to 30 lang, pwede nga mag-jogging-jogging ka sa imong guwa sa malay. O napit ka sa mga pier or sa mga baybay na sa mga esplanades, pwede ka na mga jogging-jogging or buhay mo imong idok kag laut-lauton. Sigurado nga balason ka na or pwede ka na maka-tiktok-tiktok. Okay, number 4, maglimpyo sang gamay nga party sang balay. No? So medyo boring ang mga life sa weekend kay wala sang obrahon. So pwede ka manglimpyo sang mga party sa inyong balay. So hindi kinahanglan tanan, bisan isa ka kwarto o isa lang ka kabinet, dako nang bulig para malimpyo ang palibot kag ang imo nga paminsaron. Dumangas Mixed Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 5, i-organize ang imo kalendaryo para sa sunod nga semana. Okay, i-organize ang imo nga kalendaryo para sa sunod nga semana. So meaning, mas maayo ang resulta kung may klaro ka nga plano para sa masunod nga adlaw sang trabaho o kon sa pag-eskwela. So manglista ka na kung ano pwede mo himuon sa madason nga inadlaw sa pag-welcome naman sa bagong weekdays. Okay, number 6, maghimo sang personal nga reflection. So, pamangkutang imong kaugalingon, ano ang natun-an ko sini nga semana, ano ang gusto ko pa mangin mas maayo. Okay, makabulig ini sa imo nga personal growth, no? So pamangkuton mo kung ano imo na achieve sa nagliga nga semana, kung ano pa gid ang imo nga improve sa masulod nga semana. Okay, amo siya ang imo nga personal reflection.
Okay, number 7 nga tips kuno paano mangin meaningful kag mangin okay, mapuslanon ang imong weekend. Okay, so speed quality time sa pamilya or spend quality time sa imong pamilya or mag-spend sang quality time sa imong pamilya kag mangin kag also sa imong mga abyan. Pero siyempre unahon mo imong pamilya. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, hindi tanan masukot o kon mabakal ang meaningful nga time sa mga tao nga ginahigugma. Amo ang pinakamalahalon. Okay, so tagaan mo sang time nga magbanding-banding sa imong mga pamilya, sa imong mga parents kung wala ka pa sa pamilya or sa imong asawa kung may asawa ka na, kag sa imong mga kabataan, no? Time mo na para mag-ingod-ingod, magdugsing-dugsing, mag-itik-itik. Okay, paangga-angga sa imong asawa. Kaya mo nagulong nga pero hindi ka mga duwa ka bangigay, kay kulang lang ka mga duwa sa pag-angga-angga. Okay, mo sing imuon. So maghatag sang time nga siyempre makabanding sa imong family, amo na ginatawag naton nga quality time. Okay, number 8, limitahi ang paggamit sang social media. O pwede ay nga likawan. Since nga mga social media nang part na sa atong kabuhi, mas okay ayhan nga pwede mo likawan ang paggamit sa social media. Pero mas manami nga ilimit mo ang paggamit sa social media para mangin meaningful kag siyempre mangin mapuslanon ang imo nga weekend, Sabado kag Domingo. So ini ang isa ka pinakadamo nga makaubos ang oras hindi mangin productive. Pwede mo limitahan isa asa sa 2 ka oras lang. Okay, kaya ang pag-uyat sa cellphone isa sa mga hulag naton nga nagapa-usik sang chimpo. Okay, number 9, nga tips ko na para mapuslanon kay mangin meaningful ang imong weekend na magtuon sang bag-o nga skill o kon hobby. Example, kabalo ka magsaot, no? Pero ang saot mo medyo bitin, medyo may gamay ka pa nga wala perfect. So, pwede mo siya ma-improve or pwede mo nga dugangan ang imong nababalaan na by just learning sa social media man mismo sa mga YouTube, no? Or pwede ka mahimuon ng mga bagay nga mga DIY na bala, DIY. Do it yourself, no? Pwede mo na siya himuon. No, parang maka-produce something out from your hobbies, from your passion. Okay, magtuon sa bago nga skill o kon hobby, so mas maraming or mas maraming ikaw mismo na discover nga bisan wala matundo sa mga teachers, no? Bisan pagluto sang bago nga recipe, no? Or pag-drawing o kon pag-practice ang instrumento, maka-inspire para maka-boost ang imong confidence. Okay, di ba? Di ba paring early di pa year mo bisa mag-shout-out ka lang na basta na okay naka-learn ka sang bago nga skill para sa imong hobby. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 10 nga tips para mangin mas meaningful kag mapuslanon imong nga weekend, Sabado kag Domingo. Ang number 10 mga himuon, basaha ang libro o kon article nga interesado ka. Okay, niya sa mga mahilig magbasa-basa, pero I don't know sa mga panahon, so madamo pang mahilig magbasa. Okay, ang pagbasa maka-relax. Okay, sa imo kag makahatag sang bag-o nga idea o kon knowledge. Okay, base bala nga sa imong pagbasa may mga term kada bala nga natun-an nga wala pa matundo ni ma'am or ni sir, no? Pwede maka-improve kag pwede gid siyempre kung nag-improve ang imong knowledge o kung imong nabalaan or ideas, siyempre nangin meaningful ang imong weekend. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 11, maglakat-lakat sa guwa sang balay o kung mag-sunshine break, no? So magguwa-guwa sa imong balay. Ang fresh air kag adlaw makapaayo sang mood kag physical health, no? So mabugta ko sang aga kag magpulupainit bala mga alas 6 hasta alas 8. Okay, jogging ra sa guwa sang balay, no? Para nga mainitan ka man kag mabulbalahas. Okay, so kinahanglan naman ang sunshine break na sa pagpainit. Kaya kung kulang ka sa init sang adlaw kag pagpabalas, isa mga rason nga daw masakiton ang lawas. Okay, number 12, ngayon mo parang meaningful kang mapuslanon ang imong weekend. So, i-review ang imong financial goals. Okay, review ang imong financial goals. Na weekend, amo ang maayong ation para usisaon ang gastos kag budget para malikawan ang overspending. Check mo ang imong kahita kung may unod pa. Panglista mo imong na gastos sa bilong nga semana para mabalaan mo kung di nagkanto ang imong kwarta.
para mabalaan mo kung may nagkupit sa imo nga kahita. Okay, number 13, nga tips na magluto sang healthy nga pagkaon. Inaya kung kabalo ka magluto. Pero kung hindi kabalo magluto, kaya ang guwa niya. Okay, pagkaon nga imo mismo gin-prepare, mas manami, kag mas masustansya, makabulig sa makaparelax na. So mas manami magkaon sang ikaw mismo ang nagluto. Okay, number 14, maghimo sang gamay nga act of kindness. Act of kindness. Ano ba siningon? Pwede mo buligan ang isa ka pamilya sa balay, mag-share sa pagkaon o kon maghatag positive message. Makahatag sang kalipay sa iban kag sa imo man. Okay, basta ba may mga sobra ka na mga pagkaon, pwede mo na i-share sa imo kaingod, no? Pwede mo siyang tiblian. Or may naglabay na karong pigado, ang kapangita sang kwarta, bisan gamay-gamay nga kwarta, pwede mo siyang tagaan, no? Para makashare ka man. Or pwede mo siyang i-entertain, pagi sa pag-joke-joke, pagi sa pagkanta mo da, or papakadlaw. Amo na siya natawag nga act of kindness. Pero usually kalabanan, gilya. Usually kalabanan pa. So usually, or mostly, I mean, ang act of kindness, gilya. Ito may ihatag nga bagay na. The kind mo, kindness. Okay, so mas manali kung may ma-share ka man sa imong kwarta, ay mo nga kwarta medyo nagasalubra to ipang-share mo na sa iban, no? Para nga daw feel mo man nga nakabulig ka sa iban. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, number 15, very important, maghatag tion para sa imo kaugalingon or ginatawag naton nga self-care, no? Bisan simple lang, face mask, along that pagpamati sa musika o kon mag copy moment. Importante nga mabalikan mo ang emotional well-being. Okay, in short, enjoy mo man yung mga selfie. Pangita sa mga bagay nga pwede mo pa makapalipay sa imo. Ang problema lang galing kung makapalipay sa imo, babae. Kaya masugatan mo, puro lalaki. Ay, just okay, buti silingon. So, i-enjoy mo man ang imo nga self. Paagi sa pangita sa mga bagay nga makapalipay sa imo. Okay, so wala sa aton nga 15 ka tips nga paano ko nang mangin meaningful kag mapuslanon ang inyo nga weekend. Okay, kung mahimo iya siya tanan, sigurado gid nga mag-welcome ka naman sa bag-o nga semana starting sa Monday nga mangin masinadyahon kay ti inspired ka kag happy ka sa imo nga weekend. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, alas 8:37 na sa gabi. So for the meantime, sa mataw-hataw naman kita na yung magkiyakiyay sa itong exclusive mga dance mixes. Okay, once again, sa gusto mong pa-shoutout, ibutan na sa dalang kayo akong basahan anytime sa pagbalik ko. At siyempre ka mo nag-ataw-hataw kag nagkiyay-kiyay sa the one and only dance mix channel rin sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic, the Nosody Third. Songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. To listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Masaot taya. Oo, nagkani. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat din sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabaile. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public May Dance.
Okay, magabi kay Dudoy Vlogs. Okay, so good evening DJ Vic, the nasa the third. Okay, pa shout out sa barangay Igkukok, Sibalam Antique. Okay, from Dudoy Vlogs. No, isa mga vlogger na nagapala mo kanina sa iyang mga vlog na nagawakal-wakal siya. Nag-imot-imot yung isa. Makapayuman sa aton, no? Okay, salamat gid Dudoy Vlogs sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Denosa III. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Let's do it.
DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Victinoso the Third. At wala nang iba. DJ Arky is back. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Agree to mix. Okay, oras natin alas 8. Kung tayo shooting na sa gabi is 8:47 in the evening. So once again sa mga gabi sa ato masuki. Nakatutok sa ato sa mga gabi. Sa mga hindi nakaintindi ng Ilonggo, sa mga magandang gabi po sa lahat na nakikinig sa aming Facebook Live. Kayo po ay nakikinig sa DMC Network FM, Dance Party Mixes. At siyempre, ngayon nakikinig at siyempre, watching my cousin all the way from Metro Manila, nga si cousin Josie Gasita. Okay, magandang gabi po dyan sa inyo, cousin Josie Gasita. Okay, sa mga kamag-anak natin dyan sa may Metro Manila, all our relatives dyan sa may balik-balik. Okay, once again sa magandang gabi kay Josie Gasita. Pabati naman sa asawa ko si Choi. Happy birthday. Oy, birthday sa mo ni Choi. Okay, sa kay Choi Gasita. So happy birthday sa iyo, no? Wishing you all the best on your birthday. More birthdays to come. Good health. And more blessings. Okay, thank you so much, good cousin Josie Gasita, for watching my Facebook Live. And once again, so happy birthday to Choi Gasita all the way from Metro Manila. Okay, thank you so much kay sister ko Junaline Donoso Dibel for sharing your heart on my Facebook Live. Arky. Okay, sa mga heart reaction. Okay, sa paring Tomas Delicanan still watching our Facebook Live. Thank you so much. Okay, salamat man kay Annabel Francisco all the way from Sitio Naluyan, Barangay Sapado Mangas. Okay, salamat kayo sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, thank you so much kay Jonathan Ditablan all the way from Barangay Talasan, Dumangas. Also si Johnny Disa Simpas Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas. Okay, salamat sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Also kay Dudoy's Vlogs. Okay, si Rox Kidding Last Good Morning from Barangay Managit, Dumangas.
Kag shoutout man sa mga members sang Managit Mini Sound Association. Okay, si Archie Donasco. Okay, si Kagawad Idsen Doyo, Kagawad RC Rolling Lasa. Okay, doon nalipat ako sa mga ibang owner. Si Juben Sibilia. Okay, bilang ang ibang pang lista ko baladason para malawag ko ng inyong mga owners sang Managit Mini Sound Association. Kag bantayan ang third linagabong sa Managit. This will be on March 6 na 2026. Na medyo open siya sa tanan, no? Nagligad. O sa first linagabong, so purely langgit sa taga Managit. Then ang second linagabong last year na nag-open na, do may nag-join na nga iban nga lugar. Kag subong gid pa level up agad, no? So medyo damo subong nag-attempt ka ma-join. I think ng mga 25 na to nagpalista. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay SP Mark Vlog, no? Isa man ka vlogger nga taga Dumangas. Okay, nga taga Barangay, kuan man siya, taga Barangay Managit. DJ Victinoso, the third. Okay, once again sa kay SP Mark Vlog, no? Support mo natin yung mga vlog, no? Sa iyang nga account. Pag-check lang sa iyang account para makita niyo yung mga content. Usually yung mga content, mga kuan man sa mga upas-upas man Okay, so ang third na nagabong sa Managit, ang ila ko nung contest para ko sa 4x4 sit-up, D12 and 4x4 D15 kag 2 mugs or 2 magnet. Now, sa siya daw first man ng ligad So once again sa 4x4 sit-up and ang D12 and 4x4 sit-up nga D15 nga 2 mugs or 2 magnets. Same as sa nagligad nga tuig now. Okay, just contact lang si Kagawad RC Ronin Dinglasa or si Kagawad Idsen Doyo sa gusto mag-join kag magdugang mag-join. So mas manaming nga mas early para nga ma-include ka mo sa official ads nung ipa-voice over namon ka Maninoy. Kag para mahimo na kag ma-publish na anytime. Okay, John Gilbert Samiliano or si DJ Rap Rap all the way from Lawan Antique. So good evening, pa-shoutout kay DJ Rap Rap Spinner today sa mobile sound system nga extreme auto mix party disco tonight. Thanks sir. O sa din ka sa mga nag-gigs DJ Rap Rap or din ka nag-live sa mo? Invite mo ko na bing. Pag-invite mo na sa ako, may bisan mo bit-bit lang sa imong controller, no? Parang makita-kita man tabla sa ibang nga lugar, no? Wala gito may nag-invite sa akon. Kabarato na sa TF ko. Okay, alas 8:53 na sa gabi. So, sa lang uro alas 9 sa mga gabi kay may kwapa ko may himuon, no? By the way, kay buwas, may harap kaming harana, no? Sa may harana live kami buwas, no? So, The Okiman Chimpo. Alin alas 3 hasta alas 6 sa hapon. With the danceable music of Santo Niño Mix Club. Okay, thank you also kay Rilan J. Donasco. Okay, sa pag-share sa imong reaction sa akon nga Facebook Live.
Okay, dahil sa may ba... Okay, sa may barangay Talson Dumangas, mga suki man naton. Siyempre si John Diduayan. Okay, at naman si Ramer Di Mawalo, also si Sarel Docdosio, si Arlie Yermo, si Bernie Diduayan, kag si Val Bilakaol. Okay, sa mga members ng Dumangas United Radio Communicators, of course si Balangao, si Gata, si Paling Noy Fiesta, si Wizard 20, Wizard Virgo 30, also si Campo, si Paring Pinya, all the way from Barangay Balabag, Pagdugi, Dumangas. Okay, si Golden Dog, si Bumblebee, si Paring Jack Sparrow, si Starlight, kag si Mariposa, also si Nining Morina Barolo Diaz. Okay, sa pahabol ng greetings ni Mac James Michael Delon, shout out gali sa akon father, na si Castor Delon Jr. or si Ike, kay Mother Evelyn Delon galantaw sa imo subong sir samtang gakaon. Okay. Okay, sa mga kasimali natin dra no nga enjoy sa aton nga sound trip sa aton nga dance party mixes. Okay, once again shout out ng bongga to Ike or Castor Delon Jr. Kag of course kay Mrs. Evelyn Delon. Okay, nagalantaw sa mga enjoy sa aton nga hataw-hataw. Okay, Sir Vic, pwede man ikaw madalas ang DJ controller. Okay, tuloy man ako din nga DJ controller nga medyo gamay lang gid. Kaya man siyang akon nga DJ controller nga gamay lang gid no. Pero pwede siya maka-live mix no. Sakto dati ginagamit ko ni siya sa mga live mixing na. So siya pwede madala so very handy so ang brand niya is Pioneer na Pioneer. Okay, so DJ controller nga compatible man sa virtual DJ no. So pwede siya magamit pang scratch no. Okay, so may time i-connect ko siya liwat no. Okay, so invite mo ko DJ Rap. Sa din ka nag-event sa bong or din ang tukar mo sa bong? Kali kay kalayo sa antiki, no? Di ba si makalagaw mo ko sa kay Brad Kubikoy kag may time na madala ko ang controller. Maka-live mix ako dabisan pila lang ka minutos or pila ka mga 30 minutes. Okay, makahataw-hataw mga kita gamay, no? Kung may chimpo, Okay, so nangatama sa akong subong para ma-acknowledge ko kamo no so paki-drop lang ang comments sa aton comment section. Kaya hindi ko makita yung mga ngalan subong na. So say hi lang daw or emoji para malawag mga muna ko na. Was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, salamat kay SP Mark Vlog no sa pag mention sa akong dang live no. Sa pag-support man sa akong Facebook Live. So once again, sa pag-support man naton si SP Vlog no nga naga-vlog man sa nga tumandok man sang Dumangas na taga Barangay Managit. If I'm not mistaken, taga Barangay Managit, no? Kag siyempre taga Barangay Managit, kay taga mga Dumases, no? Okay, pag-support na ito ng yung vlog. Okay, butang ko na sa akon nga live para makita niyo, no? Okay, para ma-follow niyo man si SP Vlog na. Okay, si SP Mark Vlog. Okay, aragin butang ko na sa akon nga live, no? Ang yung account.
Para nga pwede niyo siyempre ma-follow ang iyang live na. Kaya siyempre nga kuan nga mga content. Support nato mga vlogger dahil sa Dumangas. Kaya wala man sa problema kung mag-follow or mag-like, no? Kaya wala man na sang bayad. So wala na sang bayad, makasupport ka pa. Okay? Okay, sa mga gabi kay Inday Rose D-Bell dahil sa may Banal sa Dumangas. Good evening, Sir Vic Donoso III. Lanta ko sa imo subang, sir. Okay, aman siya mga aton nga bayo buwas sa Inday Rose, no? Aman siyang ginasok-sok ko sa bawang, aman siyang aton nga bayo buwas sa aton nga harana. So, of course, iya sang antique or antique printing shop sang Lawan Antique. Itaas ang kamay, iwagayway. Itaas ang kamay, BBC Remix. Itaas ang kamay, iwagayway. Itaas ang kamay. Tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng oto. Ang oto'y pabaling-baling, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Bong-kalabong, tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng oto. Ang oto'y pabaling-baling, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Bong-kalabong, tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng oto. Ang oto'y pabaling-baling, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Yodi kaka, dramulet game. Yodi kaka. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ara sa sa atong Facebook Live si Juben Banabatak Dikito Tachado. All the way from Canada, no? Subong sa Canada siguro adlaw subong kahit sa other side sang kalibutan. Okay, mga gabi sa imo. So, Juben Banabatak Dikito Tachado nga tumandok man sang Barangay Sapao. Pero ato na sa abroad na ato sa abroad Ladies and gentlemen, nagataw sa abroad na. the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Okay, sige, salamat kay SP Mark Vlog sa pag-support sa akon yung Facebook Live, pag-share sa akon yung Facebook Live. This is Team Balay. Okay, from Jubin Banabatak Dikito Tatsado, good evening sir. Bao, naka-open man kita FP sa Kadugayon ba? Okay, busy kita ng live. So, isa ka na lang taman maglingaw-lingaw, no? Gamit atong mga cellphone para nga malikaw mas sa stress. Okay, so salamat din sa pagtama, Jubin, no? Hoping nag-enjoy ka da sa pagkatawa-taw, no? Woman Remix. Kung naman ginahimo mo da subong sa may Canada, nga medyo mabugnaw nga lugar. DJ Bombom. Okay, mga gabi sa aton ng mga kagrupo dahil sa may Banal sa Dumangas, sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Okay, panglawagan natin mga members ng All-Star Riders Dumangas. Victor Noso. The third. Okay, si Bro Richard Banyapaw dahil sa may Barangay Victorias Dumangas. Si Sis Namon Sien Nasyongayon Aldosa. Sa may Barangay Victorias Dumangas, si Bro Namon Stidler Nasyongayo. Also si Dinoy Aldosa, si Bro Rapi Sales. Si Bro namon Rocky Sigora, si Sir Chris Binavista,
Also si paring Bernard June Mosquida. Kag si Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Mga members ng All-Star Riders Dumangas nga naga-silent monitor kag naga-muni-muni. Salamat din sa pag-support. Okay, sa bago lang ginakatama ka nagka-ling-ling-ling-ling sa ako niya Facebook Live. Kamo siyempre naga-tanaw, naga-kiay-kiay sa DMC Nitro JFM Dance Party Mixes. Kag siyempre kapon niya si DJ Vic, the Nosa Editor. You are listening to the music of Iloilo Baby Club. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Masaot kaya. Oo, nagkani. DMC Net Radio. DJ sa balat ng lupa. Walang kaduda-duda. DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Okay, from Jubin Balabatak dito, Tatsado. Okay, lapit na lang sir. On the way na siya ang gin-promise ko sa imo. Uy! Salamat kid, Jubin. Okay, thanks sa pag-share sa blessing, no? So, hoping more blessings pag kita magabalik sa imo na. Good health. Katropa mo. Okay, once again, salamat kid kay Jubin Balabatak dito, Tatsado. Okay, mga gabi man kay Bicoy Bata ni Maling or sa ako nga brad nga si Bicoy Donoso or siya man ni si Dr. V or si Dr. V sang Facebook kag siyempre sang Antique Printing Shop Full Sublimation. Okay, kag regard sa imo siyempre nga ex-girlfriend nga si Cheche. Kag good luck siyempre kay CB sa boss nga event sa Dinagyang Taekwondo event boss no sa Iloilo City. Okay, good luck lang kay CB Donoso. Okay, dahil sa may Barangay Talusan Dumangas, so kima natin siyempre mga Laurenti family. Also mga Cobiro, Ilagan, kag Dimadara family. Okay, sa REC Mini Sound. Okay, sa nag-hook up sa amon nga live kon Domingo sa Rubas, no? Ang REC Mini Sound. Ikita ng ilang sticker, no? REC Mini Sound. Okay, so salamat gid mga Ilagan family or mga Dimadara and Ilagan family sa may Barangay Talusan Dumangas. Ilabi na kay Ray Ilagan ng Ray Ice Cream. May basi sa mga gusto mag-order sa ice cream nga pwede gid makakaon bisa nagaubo na. Okay, check natin ilang ads para malawag naton sa Ray Ice Cream sa Banwasang Dumangas sa Barangay Talusan, no? So ang may pinakamanamit nga ice cream sa may Barangay Talusan, the sweetest ice cream. Okay, so sa gusto mag-order, just contact lang sa ilang hotline 0915-73-87005 kag syempre 0907-5237-979. Okay, ang Ray Ice Cream naga-deliver within Dumangas. DJ Richmond. Remix.
Vic, DJ Victinoso, the third. Okay naman sa ating Facebook Live si Jade Brazil Dibel. Ay ito na nagsakay ni sa subong na ako mga gwapong estudyante before sa may sapaw. Okay, salamat din sa pagtamwa si Jade Dibel. Salamat din sa pagtamwa. Okay, kaya naman siyempre ang gwapong teacher sa Palok Biki Elementary School. Ako mga good buddy, ako nga friend man, ara sa mong nagapuli, hindi nga ara, nagapuli sa Pidimon Port North sa Tabok Langit sang Isatio. Okay, si Sir Rocky Bantillo. Salamat din Sir Rocky sa pagtama na sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, regards sa mga family circle. Okay, from Rose Brazil or si Rose Dibel, thanks good sir sa naghatag sang aton uniform. Sa imo Brad for his golden heart to share his blessings. Kanami sang uniform ta. God bless. Okay, from Rose Brazil. Okay, wala gid problema. Actually nagpuli siya sa bong, no? Pero nagbalik siya sa city kay may event ang iyang bata para buwas sa taekwondo sa Dinagyang. Pero buwas ari siya mabalik sa Talusan, sa Sapaw. Kag di siya matulog sa amon na. Okay, basta makakinita mo di buwas, no? Para makapasalamat ka mo in person or personally sa iya na. Okay, sa ating mga viewers sa mga gabi, sa mga 6,000 mga viewers, no, parang maknalista ka mo, just drop a comment dala sa dalom. Pili ka mo na ka-hi or ka-hello. Para makita ka nag-share ka mo sa comment. Para siyempre maknalis man ka mo. Okay, it's 9:13 na sa gabi. Okay, kayo boss, wala man sang klase. Lingaw-lingaw tanay. Extend na gamay. Ma-extend ka na gamay lang gid. Nakagwapong DJ sa balat ng lupa. Walang kaduda-duda. At wala nang iba. Okay, acknowledge natin ng donate sa reaction sa ako ng Facebook Live. So once again, salamat kay Sir Rocky Bantillo. Okay, dala sa may Pidimon Port North. Salamat din Sir sa pagtama kag pag-donate sa imong live. Salamat man kay Jubin Banabatak Digito sa pag-click sang heart. Okay, so para man na nagdugang, nag-share sang reaction sa ako niya Facebook Live sa DMC Network FM Dance Party Mixes. Okay, Castor Evelyn Drilon, okay, is watching our Facebook Live. Salamat gid sa pag-share sang heart. Evelyn Castor Drilon. Richmond. Remix. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Richmond. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ ang bahala sa mga dalagang ara sa tunga. Mr. Operator, umpisahin na kay masao ta. Bayle lang, wala gamo ah. DJ Vic Denoso the third. Okay, this time, so, i-greet nato ng mga Facebook friends ko nga may mga birthday sa mga adlaw. Great cut from the coolest DJ Vic Denoso the third. DJ Vic, don't waste the song, bitch. Get up and dance. Okay, once again, sa mga Facebook friends ko nga birthday nila sa Bong, no, sa panglawago nato kay pinaka-public man ilang nga birthday, so wala mang problema. Okay, ako nilablo sa may Mindanao, si Jess Lipita. Happy birthday sa imo. Also si Ila Donoso, si Luigi Pasupel Doronila. Okay, birthday man sa buong ni Geltin Binaso. Also ni Marvin Naragdao, si Labilia Espia Doronila. Also birthday man sa buong ni Emel King. Also si Jugard Tikar. Okay, sa inyo tanan, happy birthday sa inyo. Kag nag-birthday kahapon. Okay, belated happy birthday kay Sandy Chiba Idolog. Also kay Linalyn Buenso Siso. Ako man yung estudyante before. Okay, belated happy birthday man kay Kendra Divine, Princess Baltasar. Also kay Ma'am Nati Solis, si Melvin Ferrer Labaut, si TG Mamon. Also si Rafael Ati. Okay, kanami sa apelido ya Ati. Not 2 years Ati. Okay, birthday man nagligan nga adlaw ni Haina Jocos Gutera, ni Ton Alba Delon. Kag siyempre admin sang Escof Dumangas Campus. Kag birthday man last or kahapon ni Sir Nilo de Pamaylo. So belated happy birthday sa imo, sir. Okay, ni birthday man kahapon ni Joshua Honsay, ni Shinab Yala, also si John Philip Pajarito Wangs. Happy de la Puerta. Okay, so pa na mga Facebook friends ko nga nag-birthday kahapon kag subong adlaw. Sa inyo tanan, so happy birthday sa inyo, belated man or birthday today. So wishing you all the best on your birthday. Okay, good health, more blessings, and more birthdays to come from DMC Neto Japan. Wapang DJ sa balat ng iba. Walang kadula-dula. DJ Denoso the third. Wala nang iba. Okay, sa mga Facebook friends ko, nga birthday nila sa buong, sa akong isa ka-account. Okay, sa akong account nga, DJ Vic Donoso III, no, birthday sa buong ni Sonico Sander. Okay, happy birthday sa imo. Of course, birthday man sa buong ni Kim Di Pamaylo sang, okay, Barangay Talasan Dumangas. Okay, Kim Di Pamaylo, Durin, no? Also, birthday man sa buong ni Tami Doronila, ang owner sang Tom's Mini Sound. Okay, sa imo, Tami Doronila, sang Tom's Mini Sound nga to sa mga sa abroad. So happy birthday sa imo and wishing you all the best. Okay, birthday masabong ni Buon Gabriel Almirante. Ako nga inabdos kay estudyante man before sa may Sapaw. Kag birthday masabong ni Flor Tugunon do sa may Barangay Talasan Sapaw Dumangas. Kag birthday man ni Ila lang ang iyang ngalan, di ka mabasa. Okay, sa inyo tanan, so happy birthday sa inyo. Wishing you all the best in your birthday. Kag of course si Archie Donasco sang Symphony Mini Sound. So happy birthday sa imo.
Donoso. The third. Exclusive remix by DJ RD. The best. DJ Vic Donoso. The third. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third is one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the Third. DJ RD of Mindanao Beats Club.
Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM, alas 8. Oras 9:28 na sa gabi. Okay, nagkala ako ng mata, may gutom na. Okay, sige sa itong mga suki na nakatutok sa ato sa buong, si Iado ko, Sir Sarel Didio, all the way from Barangay Tamboylan, Dumangas, nga siyempre teacher sang Dakutan Elementary School. Okay, salamat kay Iado sa pagtamo sa akong Facebook Live. Kag regards sa mga siyempre nga ex-girlfriend. Ako mga Iada nga si Ma'am Florence May Habilosa Didio. Of course, ang Barangay Tamboylan, Dumangas. Great cut from the Okay. first DJ. And also the third DJ Vic. Don't waste the song, bitch. Get up and yes. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, tayala ka muda, way daya kay si DJ ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. Operator, umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala ka mo ah. Okay, salamat kay Sandra May Disikan. Okay, sa pag-share sa iyong reaction. Once again, Sandra May Disikan. I think the taga Antique, na paki-check ko bing mga profile. Okay, si Sandra May sa Lawan Antique. Okay, salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Victor the First. Wala nang iba! Ladies and gentlemen, DJ Victor Noso. DJ Victor Noso. The third of the Dumangas Mix Club. It's time to dance. Okay, mga gabi man kay Ross Beams sa Superbiga ding Lasa, nasa abroad, no? Okay, ang ex-girlfriend ni Kagawad RC, Rolling ding Lasa. Okay, once again, salamat sa pagtama. Ross Beams sa Superbiga ding Lasa. Yeah.
DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. Pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Katropa mo! To be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club. Katropa mo! DJ Vic. DJ Victinoso. The third.
Katropa mo. DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Victinoso the Third. At wala nang iba. Wanna move your body to the house beat. DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Pump the bass. Katropa mo. RB Mobile Sound System. Of DJ Victinoso the Third of Umangas Mix Club. And everybody knows I get off the train. Baby, it's the truth. I'm like Inception. I play with your brains. I don't sleep or snooze. I don't play no games, so don't get confused. No, cause you will lose, yeah. Now pump it up and back it up like a Tonka truck. DJ Vic. DJ Victinoso. The third.
DJ Vic. DJ Victinoso. The third. DJ Katropa mo. DJ Vic. DJ Victinoso. The third. Katropa mo. Gapanamit ka? Move your body to the house beat. Power Beats DJs. Coming at your mouth with your blah blah blah. Zip your lip like a padlock. Meet me in the back with the jack, the jukebox. I don't really care where you live at. Just turn around, boy, let me hit that. Don't be a little bitch with your chit chat. Just show me your dick. Listen, high test, I'm in love. Song so to say, like I said, talking that blah blah blah. Think you'll be getting this? Nah, nah, nah.
Katropa mo. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.